Panginwala sang Ministry of Foreign Affairs ng China nga may kaantanan ng ila gobyerno sa AI-generated video nga ginpagwa sang isa ka state-run media outlet nga China Daily. Sa amo nga video, ginalagway ang mga Pilipino bilang mga amo samtang ginakuwestiyon ang 2016 Arbitral Award na hanungod sa West Philippine Sea. Suno kay Chinese Foreign Ministry spokesperson Lin Zhan, hindi na siya magkomento sa amo nga video bangod wala sang kahilabtanan ang gobyerno sang China didto. Apang ginsulit sini nga madugay na nga panindugan sang Beijing nga wala nila ginakilala ang desisyon sa 2016 South China Sea Arbitral ruling. Suno sa iya, illegal ini kag wala sang basihana. Una sini ginpangabay sa Department of Foreign Affairs o kon DFA ang state-run media outlet nga ipanas ang AI-generated video sa social media. Gintawag sang DFA ang video bilang racist, nagapang insulto kang hindi manami para sa dignidad sa mga Filipino. Nahibaluan nga kahapon, formal na nga nag-file ang Department of Foreign Affairs ang diplomatic protest batok sa China Daily bangod sa amo nga AI animated video.